Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulot ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kcat Channel 11. Kag sumubabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yarin ang top 10 nga mga balita sa Negros, subunga adlaw. Ginapatihan pre-war tunnel na diskubrihan sa Roa Street sa Barangay 39 sa Bacolod City. Nagbaligya fried chicken ikasuhan sa rape bangod sa paghimuro sa 12 anyos nga dalagita. PNP nagapandam sa publiko nga likawan ang pagpaangka sa kabataan sa motorsiklo. Mga pulis sa Bacolod City Police Office ginpaydalom sa surprise drug testing. Kag sa Good Vibes, Victoria City nangin kampiyon sa Negros Best of Festival Dances. Tanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, political violence kag illegal nga droga ang dapat nga tutukan. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang ginmando sa ila ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos ginpatigayon ang oath-taking ceremony kahapon sa mga chairman sang Regional Peace and Order Council sa Malacañang. Magluwas sa Presidente yadtuman sa okasyon si Vice President Sara Duterte, kasubong man si Secretary Benjamin Abalos Jr. sang DILG. Wala man sang specific nga region nga gintumod ang Presidente, pero ang mando amo nga ang ini nga mga bagay ang tutukan, labi na ang bahin sa political violence karon nga may ginapaabot nga barangay kag SK election sa Oktubre. Magapakig-angot man si Lacson bilang regional chairman sang RPOC sa PNP para makapatigayon sang updating sa peace and order situation sa rehiyon para mapasiguro ang pagpatuman sa malino nga piniliay sa Western Visayas. Like for example, political violence, and of course we already have an election coming. I think it is really imperative for our, especially PNP, in fact I will ask our regional director, Francisco, our regional PNP, to update the situation all over Region 6. I think to be updated will somehow give us a better assurance that these elections will be peaceful. Sa number 9, pork kag pork-related products gikan sa Cebu kag iban pagid mga probinsya nga may kaso sa ESF ang ginban naman sa karon sa Negros Oriental. Nagpagbuhat sa executive order si Negros Oriental Governor Carlos Joan Guido Reyes nga may total ban sa mga baboy kag pork-related products gikan sa Cebu kag iban pagid nga mga lugar nga may kaso sang African swine fever. Ginmando sa gobernador ang ban para mapangapinan ang mga taga Negros Oriental kag ang livestock industry sini kontra sa ASF. Ang ban na magalawig sa 30 ka adlaw. Labing pagkatutukan ang buang pagtransport sa buhi nga baboy, kutob sa mga baboy kag pork meat products nga magasulod sa probinsya ang kumpiskahon kag i-dispose. Gin-activate man ang ASF Task Force per Congressional District. Nagapabilin nga ASF-free ang Negros Oriental sulod sa Bureau of Animal Industry sa piyak sang aligasyon sa sang Cebu nga may baboy gikan sa Negros nga positibo sa ASF. Sa number 8, pulis nagapahanumdum sa mga rider nga ipaiway ang pagpaangka sa maggagmay nga mga kabataan sa motorsiklo. Nahulog sa preliminary investigation ang pagpasaka sang kaso nga reckless imprudence resulting in homicide batok kay Jimmy Panes nga amo ang driver sang truck nga nakabunggo sa magpamilya nga nagaangka sanay sa motorsiklo sa corner CL Monte Libano kag Circumferential Road sa Barangay Villamonte, Martes ang aga. Ang 3 katuig nga bata nga babayi nga nagaangka sa amo nga motorsiklo ang napatay sa malapakan sang truck. Nagapanindugan ang driver nga wala siya naghingagaw nga bit sang red light. Rason nga wala niya man makita ang ginasundan nga motorsiklo sa mga biktima. Pero sunod kay Police Captain Greeky Kayaw, ang commander sa Police Station 4 may testimonya halin sa mga saksi
kag may CCTV footage nga naghingagaw tabok ang truck bisan pula na ang traffic light sa intersection. Si Kayaw nagapahanumduman sa mga rider nga ipaiway ang pagpaangkas sa mga maggagmay nga kabataan sa motorsiklo bangod magluwas sa delikado labi nga ginadumilian ang pag-angkas sa mga bata nga nagaedad 7 ka tuig panubo. Ginapakuan nga bawal dapat nga magpangkas sa mga kabataan, especially na mga muna nga edad. Kaya daw mo to ta kadelikado gid na nanging responsable man ta nga kung magdala sa mga muna nga kabataan na iupod ta sa pag-angkas. Based Sa number 7, sa Banwas ng Tuboso, isa ka lalaki ang patay matapos ginlabo sang iyang kaupod inom. Patay ang biktima nga si Romeo Mahilo matapos ini nga ginlabo sang iyang kaupod inom kahapon sang kaagahon sa Barangay General Luna sa Banwas ng Tuboso. Sa investigasyon sa PNP, upod nga nag-inom si Mahilo kag ang suspect nga si Vencio Perez. Sa ginali na lang sila nagbaisay nga duha. Dito kag ginkuga ni Mahilom si Perez. Nagpuli si Perez suno sa pulis kag nagkuha sa binangon kag sa pagbalik sa balay sa biktima, iya na lang ini nga gilingon nga ginlabo tubtub mapatay. Nadakpan man sa PNP si Perez kag kaso nga murder ang ginpasaka na batok sa iya. Sa number 6, manugbaligya sang fried chicken ginkasuhan sang rape bangod sa ginaalagar paghimulos sa 12 anyos nga bata nga babayi. Ginpasaka na ang kaso nga statutory rape batok sa 40 anyos nga manugbaligya fried chicken matapos ini ginaresto bangod sa ginaalegar paghimulos sa 12 anyos nga babayi sa ila sini boarding house sa Barangay 40 sa Bacolod. Suno sa Women's and Children's Protection Desk ang insidente ang natabo sang Sabado matapos nga gintawag sang suspect ang biktima nga naglabay kag siya ang nagsulod man sa kwarto sang suspect bangod sa abi sini nga may kinahanglan lang ang suspect. Ginpahog suno sa PNP sang suspect ang 12 anyos kag gintutukan sang kutsilyo kag iya sini ginhimuslan. Positibo man nga ginhimuslan ang bata base sa medical examination. Detained karon sa Police Station 6 ang suspect. Ini nga itong suspect, may-ari naman na siya nga, actually may-ari na siya nga on probation na siya. Amuman nga kaso sa iba't nga lugar. Allegation niya, ma'am, hubog siya kung todo, ma'am, sa kubrayan ng prevent. Kapag katama ito, alas 7, pwede ba na? Siguro, astas tayo sa hanggang niya nga mahubog kung unang natabo. Sa number 5, leaders ng Kangaroo Court sa New People's Army ang napatay sa encounter sa Banwas sa Moises Padilla sang kahapon sunod sa Philippine Army. Patay ang isa kakatapos ang New People's Army sa enkwentro nga nagluntad sa kahapon sa Barangay Quintenrimo sa Moises Padilla sa tunga sang rebelde nga grupo sang Army. Ang napatay ang ginikilala nga si Jose Albores Jr. alias Jojo. Siya ang miyembro ng Central Negros 1 sa idalom sang Leonardo Panaligan Command kag siya ang ginasiling man nga isa sa leader sang Kangaroo Court sang rebelde nga grupo o kun ang justice system sang NPA. Nagpatigayon sang kahapon sang operation ng 62nd Infantry Battalion base sa impormasyon angot sa presensya sang rebelde nga grupo sa Sitio Tios. Dito kag nagluntad ang 5 ka minuto nga enkwentruhanay nga nagresulta sa kamatayon ni Albores. Na-recover man sa area ang isa ka KG-9, isa ka hand grenade kag iban pa nga mga dokumento. Sa number 4, anay pamuno sa Provincial General Services Office ang ginreklamo sa estafa kag ginaalegar misrepresentation. Sang Lunes, isa ka entrapment operation sa Bacolod City ang ginpatigayon sa National Bureau of Investigation kung sa diin subject si Lucila Pines matapos magkabaton sang reklamo gikan sa mga individual kag mga negosyante. Sa reklamo, nagkasaad nga ginatiglawas ni Pines ang Sheen Consumers Cooperative. Ini ang may purchase order para sa nagkalain-lain nga mga materyales. Nagapangita sila sa mga financier para matigayon ini. Ginapromisahan sila sang 3
tubtub 8% interest. Sang ulihis nanig sa reklamo ginsiling ni Pines nga iya ginatiglawas ang Homemakers Enterprising Association of Negros Occidental o konhiyano nga yara sa Barangay Bata. Sang March 2023, nagahinyo naman ini sang financier para sa purchase order gikan sa DepEd San Carlos City. Nagpagwa sang certification ang DepEd San Carlos nga wala sila sang transaksyon sa hiyano o kon kay Pines. Suno kay NBI Chief Attorney Renwa Baldovino, 150,000 pesos ang balor sa kwarta lakip na budol money ang na-recover gikan sa entrapment operation kay Pines. Pero sa inquest resolution with order of release, gin-convert ang complaint batok sa iya sa regular preliminary investigation. Rason nga ginrelease si Pines kag siya ang mag-file sa counter affidavit. Sa kabilugan, may mga 30 milyones pesos suno kay Baldovino ang tigayo na pagwa sa mga individual kag negosyante nga na transaksyon ni Pines. Sa pagpakig-angot sa Digicast Negros kay Pines, iya ginsiling nga sa nagkaigo nga tion kag forum, iya nga sabton ang mga alegasyon batok sa iya. Hingi ng money from investor para masupplyan yung purchase order, ma-cover yung purchase order. Meron dito, yung before she retired, department head pa siya noon. Oo, meron dito yung sa earlier complainants. Then, nung after retirement niya, ito na nga yung ginamit niya itong DepEd San Carlos City na dumikita pero na may purchase order daw itong DepEd San Carlos City. Sa number 3, nagapabilin sa gihapon nga optional ang paggamit sa face mask sa Negros Occidental. Gobernador nagapahanumdum sa publiko nga maghalo nga kung pwede magamit lang sa gihapon sa face mask. Suro sa kay Lacson, ginasuportahan niya ang tikang sa lokal nga panguluan sa Cadiz City matapos nga nagmando si Mayor Salvador Escalante Jr. sa mandatory nga paggamit sa face mask sa tanan nga government offices ang syudad. Sa personal nga bahayan suro sa gobernador, wala niya ginapaiway ang paggamit sa face mask. Suro sa kay Lacson, hindi man siya makamando sang kasubong sini sa Kapitolyo Provincial bungod nagakasayura na may pagsaka sa kaso sa COVID-19. Nagalaom siya nga sa gihapon madubo ang kanabuon sa COVID-19 pero sa report sa Okta sa Negros Occidental may 7.5% positivity rate. Mataas ini sa 5% threshold sa World Health Organization nga nagapakita nga transmission under control. Ini ang rason nga nagapanuwagan si Lacson sa publiko nga mangin mainandamhon sa tanan nga tion. Samtang nagsugod naman ang kampanya sa Department of Health para sa second dose ng booster shot pero sunod sa kay Lacson, parayon pa nga ginahulat sa Provincial Health Office ang bakuna nga gamiton para dire. Although it's optional, we still encourage wearing face mask, especially if you are in a crowded area. Sa Octava Gov nga report, ang Negros Occidental is one sa above sa 5% ka Yeah, I think threshold. we're 7%, no? So that in itself should be known to the public, no? That we are above the allowable threshold of 5%. So again, I hope Lisa can help me out here. Let it be known, and so that's why we're wanting people to be vigilant. Sa number 2, mga opisyal sa Bacolod City Police Office ginpaidalom sa surprise drug test. 43 tanan ka mga pulis ang ginpa-drug test. Nalakip diri ang mga commanders sa napulo ka mga police stations sa syudad. Sunod kay BCPO OIC Director Police Colonel Noel Alinio. Kabahin ini sang ila pagpasiguro nga wala sang opisyal sa pulis ang may kangtanan sa illegal nga droga. Sa baylo, mapasiguro nga mangin ihemplo sila sa iban pang mga pulis sa kampanya kontra illegal nga droga. Kay nisang aga, nagpadulong man sa Bacolod City Government Center si Alinio kag nakigsugilanon kay Mayor Albi Benitez. Angot sa mga tikang, agud mapabaskog pa ang kampanya angot sa peace and order. Ginusisa niya man ang mga reklamo nga napadangat pinaagi sa isugid mo kay Mayor. Nagpasalig man ang bago nga OIC Director nga tagaan atensyon ang mga kaso sang kinawatay kag ang kakulang sang kapulisan. At saka i-priority kang all officers kasi mawawala kami ng moral ascendancy, wala kami ipagmamalaki kung hindi naman kami clean pagdating sa droga.
kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa ginabungkal nga dalan sa Rojas Street sa Barangay 39 sa Bacolod City, pinadiskubrihan niya ginapatihan isa ka pre-war tunnel. Himo ini sa tisa kag may haraman sa nakutkutan nga ruida sang kalesa. May report si Nico Delfin. Palaligban karon sa pila ka mga residente sa Barangay 39 kung anong nakutkutan sa mga empleyado sa construction firm sa ginaobra nga drainage project sa Rojas Street, malapit lang sa Planta Hotel sa Bacolod City. Suno kay Councilor Jason Villarosa, chairperson sa Committee on Tourism sa Konseho sa Bacolod, mahimo nga isa ka pre-war tunnel ang nadiskubrihan. Gani sa stasyon, iya ginhinyo ang pag-usisa sa National Historical Commission agud mapatod kag ma-preserve ang amo nga discovery. Ano ni sa mo part of history ni sa Bacolod, may nakitaan patuguma sang ruida sa kalesa. May nakitaan man sila mga tulan o nga gina-assume nila nga iyak ka kabayo. So amo na igayo kita sa National Historical Commission nga padalaan kita diri team para sila gid mismo mga professional ang ma-research sang sining discovery. Himo sa tisa ang structure kag may nakutkutan man nga parte sang roida sang kalesa sa lugar kag may tulan sang kabayo. Sunod naman kay John Paul Marañon nga residente sang lugar, nakasugid sadtong ilang mga katigulangan nga may nakutkutan man nga bahin sang Muscovado Mill samtang ginakonstruct sadtong ila building sa kilid lang sa ginapatihan pre-war tunnel. Magkutkot mula ka pundasyon. Tama na may din nakita niya mga bricks din sa una pa yun. Same man to sa nakita, Yes, do orange nga. Do orange man. Ginbusa na lang gapon. Simento. Di wala kami maglakaw niya nga lapot nila. I don't know kung tunnel di lang ako sigurado na kung tunnel kita. Hindi mo kung nakasigurado yung tunnel. Ba't ano nga ba sa yung ano mo sa mga but lang kay sa mga katigulangan na may Muscovado nandito nung na hall ginawa Muscovado bla. I don't know, hindi ako nakasigurado pero sa una kung man nila ginapambal. Gintabo na nasang contractor ang ginapatihan tunnel para mabutang ang mga tamburong. May mga residente nga pabor sa plano nga mausisa ang nadiskubrihan nga structure. Pero may pagpangduha-duha man ang iban sa ila kung liwat nga kutkuton ang among dalan bangod apektado na ang ila palang buhian kag negosyo bangod sang pagsarado sang dalan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, Kadalagan Festival sa Victoria City ang naging kampiyon sa Negros Best of Festival Dances. Ang mga winning performances aton saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Ini ang performance ang Kisi-Kisi Festival sa Banwas ng Ilog. Mga manugsalom nga mga dancers, kag may matahog mga costume sa mga lungkos, pagi, mga isda sa fish cages, kag syempre, hindi madula ang talaba. Ini ang performance nga nakapasulod sa Kisi-Kisi Festival sa 4th runner-up. Masiri naman ang kolor sa mga props and costumes sa Pinta Flores Festival sa San Carlos City. Mala pelikulang scene sa ila presentation. Ang video backdrop hintuan maayo para magsanto sa performance. Napuno ang stage na nagkalanain ng mga colors and props and costumes and performers. Ang engranding ending ay nagbutang sa ilang sa 3rd runner-up. Theatrical naman ang performance ng Kansilayan Festival sa Nueva City. Ilagin istorya pinagi sa ilang performance ang istorya ni Kansilay. Uniform ang movements ng performers, pati ang fight scenes ginutihan.
hindi mapatsagaan ang lakat sang oras sa ilang performance kag madala ka sa istorya. Ganiini sila naging second runner-up. Nadamo nga istorya nga ang banwang itawag nga mo siya. Ang istorya naman sa Tinabuhay Festival sa Murcia ang ilang ginpaambit sa mga tumalanaw pinagi sa ilang performance. Sa 5 ka minuto nga performance, ginpakita ang nanari-sari nga mga produkto sa banwa kag ang pagtinabuay sa banwa sa mga negosyante kag bumalakal. Pati na ang istorya sa isa ka pumuluyo nga nagpadulong sa luwas kag nagtabuay sila liwat sang iya nga pamilya. Ini ang naging first runner-up nga performance. Kag napuno sang mga sorpresa ang 5 ka minuto nga performance sa Kadalagan Festival sa Victoria City. Halos kada minuto, may nagapangibot kag makaglingaw nga mga props nga nagatuhaw sa stage. Istorya sa performance ang inagyan sa syudad kag kung paano ini nagtinad. Matinlo ang hinali nga pag-change costume sa mga performers sa stage. Wala man untat sa paghugyaw ang audience sa bilog bilang nga performance. Ining naging rason kung nga sila ang naging kampiyon kag Best Festival Dance sa Negros sini nga panaad 2023. Barba nga to nga mga festival dances naga-competitive, naging competitive kag world class. Kag Ming, no, liwat na to nasaksihan ang sa kadugay sa 3 years After ang 3 years. pagpaindis-indis ang matahong nga mga dance moves. Pagkahidlaw makita sa isa ka venue lang tanan-tanan. Kaagam itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.